Ginkumpirma ni Senate President Pro Tempore kag Senate Blue Ribbon Committee Chairperson o Chairman Ping Lacson nga ginrekomenda sa committee ang pagpasaka sa kaso nga plunder kag graft batok sa tatlo ka incumbent senators kag tatlo ka mga anay matagas nga opisyal sa gobyerno bangod sa kahilabtanan sa anomalya sa flood control projects. Nalakip sa mga ginhingadlan amo sang Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva kag Senator Cheese Escudero amo man ang mga anay mamalidha nga sang Bong Revilla, Zaldico kag Mitch Kahayon Uy. Sunod kay Lacson, nagapangatubang na sa investigasyon ang mga ini kag may pila man nga ginmanduan nga arestuhon bangod sa pagkaulamit sa nasambit nga anomalya. Sa karon, 4 pa lamang ang nagpirma sa nasambit nga draft kag hindi pa ini opisyal nga report sa committee. Ang mga nagpirma pa lamang sa karon amo sa Lacson o kon Senator Lacson, Ping Lacson, Senator Risa Ontiveros, Senator Bam Aquino kag Senator Kiko Pangilinan matapos nga nagatras ang tatlo ka miyembro. Kinahanglan sa karon sang 11 ka pirma agod mapresentar ang nasambit nga report sa plenaryo sang Senado.